Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, SRA Board Member Buti Valderrama handa mag-resign kung imando ni Presidente Marcos. Councilor Vladimir Gonzales ginasa ni Mayor Benitez nga magnegosyar sa pamilya Lezares angot sa baklon nga duta. Sa balita nasyonal, mayoriya sang House of Suffrage Electoral Reforms Committee pabor sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Pagbakal sang non-common use supplies and equipment ginsuspend sa procurement service sang DBM. Sa balita international, state of emergency sa Sri Lanka hindi na pagpalawigon. Sa balita sa sports, ang kahas may mga adjustment ng bago para sa rematch kay Martinez. Balita entertainment, Senado ginatagan sang pagkilala ang nagtaliwang nga actress nga si Cherry Hill. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ng istoryahan ang mapinasahi nga paglubong sa bilog nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa This new sponsorship is brought... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Yes, good morning lahat mga ka-aksyon. Sa aton dira nag-monitor sa Facebook, may aga sa inyo. Mayong aga, mga ka-aksyon, good morning sa Liwat Action Boy sa imo. Of Yes, course, again, happy happy anniversary. 53rd anniversary Action Radio Bacolod. Yes, oo. Mula na, doon tayo na lang kay nanatingob na. Natingob na. Happy, Karon naman before ta mag-end. Yes, oo. May print ko to galidan nga mga sponsor, gali. Karon na ya, kailangan. Kuwato na ya, kay karon bawi. Happy anniversary Liwat Action Radio Bacolod. So mga ka-aksyon, we are celebrating our 53rd anniversary. So salamat gid sa tanan nga padayon nga nagasuporta sa Action Radio Bacolod, sa aton mga stakeholders, sa aton nga mga clients, sa mga listeners naton, mga loyal listeners sa Action Radio Bacolod. Salamat gid nga madamo, no? Kamo ang rason kung nga padayon kami nga nagaserbisyo kag nagapangalagad sa inyo paagi sa aton nga mga programa diri sa Action Radio Bacolod, no? Kag sa mga nagapakapedra sa mga kapihan, good morning gid sa inyo nga tanan, no? Sa tanan nga mga tricycle drivers, tricycle drivers, mga jeepney drivers naton, taxi drivers, mayong aga gid sa inyo nga tanan, no? Sa aton nga makatapos ang Energy Fans Club, good morning sa inyo. Ray Flores Marioga, Liza Joy Ilon Amoroso, Veronica Santillan Manukan, kay Miss Jenke de Lagdon, kay Ma'am Vanessa Mayo, mayong aga dira sa inyo, no? Kay Neda Paslon, morning. Kay Leia Morales Berida, Atia Kim Eriman, ating morning sa imo. Kay Ike Smith Dormido. Kag kay Wengskili Morales, Dayweng, mag-aga sa inyo dira ni Abby, not kag ni August. Kag kay Stella Marie Celis, morning sa imo Stel. Ana Sinoro, good morning man. Kag kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Standby na sa aton mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito, Action Radio Philippines Standard Time, las 7:10. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, handa nga mag-resign si Aurelio Buti Valderrama Jr. bilang Sugar Regulatory Administration Board member. Tiglawas sa mga planters kung imando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inagin pa ni Valderrama sa press conference kahapon nga adlaw ang ginhimo diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Valderrama nga sa nagligad nga Lunes, nagsumeter na siya sang letter of explanation kay Marcos agud ipatag kung anong natabo sa pagpirma sa Sugar Order number 4 nga nagatuyo sa pag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay. Dunga pa ni Valderrama, iyan ang inatugyan sa presidente ang pagdesisyon bangon amuman ini ang nag-appoint sa iya sa Sugar Board. Sunod pa kay Valderrama,
premature judgment kag unfounded allegations ang ginaakusar sa ila. Ginpanawagan man ni Valderrama ang patas kag malasig nga investigasyon sa Sugar Order No. 4. Sa karon subject sa patigyunan nga investigasyon, ang mga nagpirma sang order nga Sanday Valderrama, Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, SRA Administrator Hermenegildo Serafica kag Roland Beltran bilang representante sang mga millers. Yes, I've given my letter to the President. I wrote a letter last Monday. It was brought to the palace on Monday. I got a receipt that the President might have received it. And I am awaiting for his decision. That's the letter between me and the President. Ang kabahin sa pahayag ni SRA Board Member Aurelio Bude Valderrama. Posible nga na misinterpret lamang ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ang i-extent of authority sa pagpirma sa ginpapanaog nga Sugar Order No. 4 sa SRA nga amo ang rason sa iya pag-resign kag paguluwa sa mga issue sa Sugar Regulatory Administration kon SRA. Sa interview sa Action Hotline ginpahayag ni Anay Negros Occidental Governor kag Anay SRA Administrator Rafael Coscolguela nga nagsunod lamang si Sebastian sa mando sang Malacañang nga mag-import sang kalamay. Sulo kay Coscolguela ka simple sang problema o galing ginpadako lamang sa Malacañang. Sunod pa kay Coscolguela kung ang pagpirma lamang ni Sebastian ang diferensya, mahimo na lang kung tani ginpatawag ang Taranya Board kay ginistoryahan ng problema. Nagpabutsyag man sang pagkadismaya si Coscolguela kay Senate President Mig Zubiri matapos wala man lang ginusisa ang madalong nga rason sa isyu antes nagpagwa sang komento. Samtang ginahatagan ni Bacolod City Mayor Albe Benitez ang assignment si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales nga inegosyar ang pamilya Lizares, may angot sa pagbaklon nga duta nga napahamtang sa Puro Katilingban 1, Barangay 39 sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Barangay 39 punong Barangay Jude Salusada nga nakigdialogo sa ilang alkalde sa itong adlaw sa Sabado kag ginplastar ang inaduso nga on-site relocation sa duta nga napatagihan sang pamilya Lizares. Suno kay Salusada, may isa ka semana ang himuon nga negosasyon kag anuman ang resulta manginbasihan sa plano nga relocation site. Sa Limaluan, ang Puro Katilingban 1 ginabugusan sang 150 ka mga pamalay. 30 ka mga pamilya nga informal settler ang maapektuhan sa tiyon nga madayon ang pagpalapad sa waterway sa Mambulok Creek bilang kabahin sa flood control project sa DPWH Bacolod District Engineering Office. Kapin 20 man ka pamilya ang maapektuhan sa Barangay 8 samtang may napulo naman ka maapektuhan sa Barangay 2. Martes ang aga Agosto 16 ang nagpatigayon sa joint public hearing ang komitiba ng Councilors Vladimir Gonzales kag Pausi angod sa pangabay sa DPWH Bacolod nga kakason ang obstruction sa lugar. Nagtambong man sa hearing Sanday Kapitan Joan Magalona sang Barangay 8 kag Kapitan Imelda Bangwanga sang Barangay 2 kag pila ka mapektadong residente. Suno kay Kapitan Bangwanga nagsuwestyon ini sa short-term solusyon sa lugar paagi sa pag-backhoe sa mabasura sa Mambulok Creek kag makailig ang tubig kag wala lang anay sang demolisyon. Paamon 10 lang yan. 10 lang yan. Balikili sa Ang creek na yan ay padamin time. Pero kung i-implement ang gadya sa DPWH ang na 50 meters, ubus kita ito madamo. Kahit dako di kami nga riyan. Kabahin sa pagpahayag ni Kapitan Imelda Bangwanga. Na-monitor na sa siyudad sa Bacolod ang mga ma-monitor na sa siyudad sa Bacolod ang mga nagahaboy sang basura sa Central Market. Matapos gininstalar ang 4 ka solar-powered CCTVs. Suno kay Ramel Palalon, pamuno sang Department of Public Services, ang 4 ka CCTV ang gindonar sang IPM-CDC base man sa pangabay sang LGU kag wala sang gasto ang siyudad. Ginpatag ni Palalon nga may mga nabaton silang report nga hindi lang taga-merkado ang nagahaboy sang basura sa lugar. Ginehemplo man ni Palalon ang mga ulihing nagahaboy sang basura apang nakahakot na ang IPM-CDC. Sa karon suno kay Palalon, ilalantaw ng epekto sa nginbutang CCTV kag posible makapangabay man para sa Libertad kag Burgos markets. May 4 da ka CCTV nga gin-install ang IPM as per request man ng city nga pabutangan para mabalaan tagid kung sino na da ang gahaboy gid sa mga basura permi. Natinluan na dugay ara naman para makita ta. Kay may mga reports nga may mga hindi lang sa market ang gahaboy. Ang kabahin sa pahayag ni Ramel Palalon sang Department of Public Services. Gintala na sa Agosto 30 ikaduha nga public hearing abot sa pangabay nga pagkakaso sa informal settlers sakop sang Barangay 2
kag 8 para sa flood control project sa DPWH Bacolod District Engineering Office. Sino kay Councilor Vladimir Gonzales, ang chair sa Committee on Urban Poor Housing Resettlement, nagalawom ini nga matagan na sa klaro nga direksyon kag desisyon kaupo ng barangay kag pumuluyo angot sa mga isyu. Sinabaluan kapin 30 ka mga pamilya ang apektuhan sa isang demolisyon sa tion nga patuman sa DPWH Bacolod ang pagpalapad sa creek. Sino kay Gonzales, ginaistoryahan diri ang 30 ka mga pamilya nga apektuhan sa demolisyon kag linibo naman ka pamilya nga mapektuhan sa tion sang pagbaha. Duyag sang konsehalang insakto nga pagpatuman sang proyekto para hindi mausik ang resources sang tawo. Liwat man nga magapatigayon sang ocular inspection si Gonzales sa lugar. Ginapapreparar sang Moises Padilla Local Disaster Risk Reduction Management Office ang bulubanta 90 kapubuluyo sa sitio Manaol, Barangay Quintin Remo. Ginpahag ni Moises Padilla LDRRMO Head Reynald Jorge, ini matapos ang pagluntad sang paglitik, pagkatiphag ag pag-usmod sa duta. Suno kay Jorge, Agosto 10 ang nakabaton sila sang report angon sa nasambit nga insidente kag ila ini nga gin-inspeksyon. Suno pa kay Jorge, makabig nga delikado ang sitwasyon sa nasambit nga lugar bangod sadtong 2009 na record man ang among insidente sa rin ginakabig nga may suspected fault line. Duwa pa ni Jorge, ginapreparar na sa karon nila ang evacuation center para sa mga pumuluyo nga mahimo maapektuhan. Ginakabalakan lamang sa mga residente bangod yara na sa nasambit nga lugar ang ila palang habuyan. Pagalantaw naman sang banwa kung anong ila mahimo nga solusyon sa problema. Nagsugod na kahapon niya adlaw Martes, Agosto 16, ang reassignment sang 8 ka mga chief of hospital sa mga bululungan niya ginadumalahan sa gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Ang 8 ang mosanday Dr. Claudelia Josefa Pabilio nga gin-assign sa Cadiz District Hospital, Dr. Mayre Parpa sa Kabankalan, Dr. Gigi Lucille Felicitas Versosa sa Himamaylan, Dr. Josephine Pahamtang sa Valladolid, Dr. Carmelo Arguella sa La Carlota, Dr. Neil Natuel sa Isabela, Dr. Glycerio Havellana sa Sipalay, kag Dr. Maria Lalaine Teorima sa Hinubaan. Nagpabili naman bilang Chief of Hospital 2 si Dr. Mary Ann Maestral sa Teresita Halandori Provincial Hospital, Syudad Sang Silay. Hulyo 18, 2022, gin-issue ni Governor Bong Lacson ang reassignment order. Sila ang ginmanduan nga mag-report kay Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz II, kag Hospital Operation Division Head Dr. Maria Gurley Pinungan, may kang tanan sa ila functions, duties, kag responsibilities. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Mayoriya sang House Suffrage Electoral Reforms Committee pabor sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Samtang pagbakal sang non-common use supplies and equipment, gin-suspend sang procurement service sang DBM. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Sakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pa. Okay? Sige. Rochelle Evangelista, morning dra sa imo. Salamat gid. Dennis Nuestro, Joe Art Mandagit Tonis, Winston Goles. Nya ba wala gid ko di malakpan ba nya bebe? Ari lang ko di sa Celine Homes Block 100 lot 30. May address pa ya mo. Ay kala. Wala da guro kalabot ang sige lang. Tani nagkadto ka na lang di kay gaan ta ka no? Bala kay kadto di kay pwede pa man pwede pa man kahatag sang coupon. So kadto lang di kay bigyan kita. Bigyan kita. Shiny Solo, tamiyaw niya ng pamilya Solomon, labi na kay mama niya, papa, kag sister niya Karen, kag mga bata niya, gapamati gid permisa gintubdan La Carlota City. Si Shiny Solomon niya is live from Saudi Arabia. Yes, halong daan, ha? Winskele Morales, yes, salamat gid. Inday Blaza, Kagawad Imbong Jocampo, sang Maaw. Happy 53rd anniversary kano A or B. Thank you. Sa kay Lawrence Melgarejo Contclara, day good morning dira sa imo. Kag happy 53rd anniversary makuno A or B. Salamat. Kay Teresa Linaha Kayaw, greet silang iya hinablos. Happy birthday kay Riz Caitlin Pahilanga. Riz Caitlin Pahilanga. Happy birthday sa imo from your tita Teresa Happy birthday. Linaha Kayaw. Kay Christine Tin, musta ka natin? Menias Villalobos. Morning sa imo dira. Good morning man sa imo Tintin. Sa may Villamonte na siya Sa Villamonte sa Pule. Good morning. Si, grabe galing sa ni Sir Lester Benitez nga stars 800. Kaduha na isang alas gina sa 5 to 6 to 7. Nag-send man siya. Nag-send mo sa 800 stars. Wow, thank you good Sir Lester Benitez. That's my New Zealand. Okay. Thank you good sir ha. Kagagay ko na Niyo mantasang happy 53rd anniversary. Sige. Kag sino pagit sa tanan nga nagaupod sa aton sini nga aga, may nga aga gid sa inyo, tanan nga may birthday. Kag again kay Rachel Evangelista. Oo, bala nagkadto ka di gali kagapon no. So wala gid ko kagwa, pagwa ko naglakat ka na ko no. So wala gid ko ka-meet sa imo kay kagapon basta during amo na tayo mga 10:30 to 11:30. Grabe ko naka-busy kay gaobra ko sang headlines ni Action Rex. So siling nila ara ka kuno sagwa. Siling ko may coupon man sila, siling ko gae nyo anay, hamba ko dali lang gid. So amo to, pagwa ko wala. Kagapon ari di si Rochelle Evangelista, si Manong Rochelle. Nagkadto di siya? Nagkadto di siya. Di kay basta amo na nga oras Action Boy, mga 10:30 to 11:30 sako iko na headlines sa BBB sila. Siling ko, siling ni Manang M. Biyan, magapangita si mo ko sino manamba yan. Siling ko, baya may coupon ka pa da kay mga yo siya. Wala ko ba ka na kaligad sa akon. Siling niya galing kay way mo ko may ginatag si mo kay wala na. So siling ni Manang M, biya may atuma ko to coupon taking gaan nila. Siling ko si dali lang gida. Ti amo to nga pagwa ko way na siya. Kay nagpuli na sa ganyan. Sige lang. Kailan na siya Balo ka mga muna oras medyo sa kosakot na sa doors mo ka preparar para sa 12 o'clock balang aksyon banat bulig balita. Yes, ha? Ano gani? Aksyon balita banat bulig. Aksyon balita banat. Lain mo ng programa na aksyon Rex ha. Dahil sa mong nagapon na ang content. Ay. Content na wala siya. Lang, hindi lang pasunod. Hindi lang pasunod. Hindi kung sa enumeration na ano ka. Irambol lang bala. At sige, okay so, na ta. Standby sa mga balita nasyonal. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no!
Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga edisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal na kung mayoriya sa mga miyembro sa House Suffrage and Electoral Reforms Committee ang nagboto pabor sa pagpaisol sa Disyembre 5 tuig 2022 nga barangay kag SK elections kag ensaylo sa Disyembre 4 sa tuig 2023. 12 ang nagboto pabor sa hagna sa piyak ka unang ipahag sa Commission on Elections nga ang pagpaiso sa eleksyon bisan sa lamang katuig ang magresulta sang additional cost nga nagabalor 5 bilyones pesos. Sanday Act Teachers Party List Representative Franz Castro, Kakabataan Party List Representative Raul Manuel lamang ang nagboto kontra sa postponement. Kaginpahay nga pareho lang ang ginkuhaan ng mga botante sang matarong sa magpili sila ng luyagan nga public officials. Gin-suspend sa procurement service of the Department of Budget and Management kung PSDBM ang pagbakas ng non-common use supplies and equipment kung non-CSC para sa mga ahensya sa gobyerno until further notice. Sunod kay PSDBM Executive Director Dennis Santiago nga iniya nagakahulugan nga hindi magbaton ang ahensya sa request para sa pagbakas ng non-CSE. Kasunod pa dire, agod makatutok ang PSDBM sa nagapangunang trabaho nga among pagbakal sang CSEs. Kalakip sa CSEs ang office supplies, materials, kay equipments apa hindi limitado sa mga ballpen, papel, stapler, paper clips, folders kay pa para sa tanang ahensya sang gobyerno. Duha naman ka House leaders ang wala nagpabor sa ginadusong nga pagbungkag sa procurement service ng Department of Public o na Budget and Management nga ginaangot sa mga transaksyon nga ginkwestiyon sa Commission on Audit.
Suno sa kay House Majority Leader kay Zamboanga City Representative Manix Dalipe, kag House Appropriations Panel Vice Chairperson kag Marikina Representative Stella Kimbo, gintukod ang PSDBM agud buligan ang ahensya nga ma-utilize ang maayo ang mga appropriation nga ginaprubahan sa Kongreso. Nag-ugat ang proposal nga pagbungkag sa PSDBM matapos maulamid ang ahensya sa atrasado nga delivery sa mga 95 milyones pesos ka health kag medical supplies sa panahon sa COVID-19 pandemic kag pagbakal sa 58,300 pesos kada unit nga laptop para sa mga manunudlo ang idaligar may outdated processors. Gin-question ni Senator Raffy Tulfo ang Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs kung yaagi na target ang mga online sellers sa mga big-time oil smugglers. Sa hearing sa Senate Committee on Ways and Means, ginpahayag ni Tulfo nga nakabaton init sang reklamo halin sa content creator kag online seller nga may mga BIR agents nga nagakadto sa ila balay para magpamangkot ang sa ilang balayran nga buwis. Gina-question sa senador kung nga wala ginauna lagas sa natungdan nga siya ang mga big-time oil smugglers and ako ang kantidad ang ilang makolekta sa mga vloggers kag online sellers nga sinsilyo lamang ilang mga makuha. So kay Tulfo, chair sang Senate Committee on Energy nga maga-file ini sang resolution para usisaon ang mga persona akong grupo sa likod sang oil smuggling. Ginmando naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo ang marasing paghimo sang implementing rules and regulations agud ma-operationalize ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ginpahayag ni Tulfo nga nagtukod sang technical working group agud mag-draft sang IRR para sa bago nga layi nga naghatag sang 1,000 ka pesos nga monthly cash subsidy para sa low-income solo parents kay iban pa nga additional benefits. Ginatagan sang 90 kadlaw ang technical working group agud ma-finalize ang IRR. Nagapapanaog ang Education, Interior kag Budget Departments ang joint memorandum nga nagadumili sa pag-usara sang bulutuan bilang COVID-19 isolation kag quarantine. Ini kasunod sa natala nagapagbalik sa mga estudyante sa eskwelahan sa masunod nga school year. Sa public briefing, ginpahayag ni Michael Powa, spokesman sa Department of Education, may draft na sang joint memorandum kag ini ang gina-finalize sa karon. Suno kay Powa, luyag nila nga masiguro nga ang mga eskwelahan ang hindi mausar nga isolation facility o quarantine facility. Sa records ng DepEd, may duha pa ka mabulutuan na ginausar nga COVID-19 quarantine facilities kay iban ang may house isolation na tents pa. Sunod pa kay POA, pagi sa memorandum, pagalimitahan man ang pag-usar sa bulutuan bilang evacuation centers, tubtob 3 ka semana. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Ang atundugang mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli ang promo. Okay? Alright? Okay, basta alright. Okay, basta alright. Okay? Alright. Alright. Ay, sagad-sagad ba? Of course. Rebia Garcia, may agad na sa Barangay Panukoy. Kay Cheryl de la Cruz, DSB.
Novi Magapan, DSB gyapon. Padayon sa pagserbisyo, Aksyon Radio. Joe Art Mandagit Tones. Kay Ma'am Elizabeth Magamala, morning ko no, kag happy 53rd anniversary. May God bless and protect the management, staff, and reporters of ARB. Thanks a lot for the information of the current events each day. Keep safe. Ay, salamat, thank kid. you. And Godspeed. Razel Gomez, magagaman sa imo, dra sa kundin ka man, no? Ngabahin sang kalibutan. Sa kay amigo naton Juan Bol Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning, kid, no? So medyo masako-sako tadi subong sa aton nga kwan nga preparasyon kay dugay-dugay. May mask kita. May ari kami dire mga action misa masugod sa Lasotso with Father Siloy Villarosa, no? Ang aton nga celebrant, no? Sa ang aton misa karon nga adlaw. Pagtapos na ang aton medical mission, no? Siguro pwede naman pasalamatan Action Door sa Facebook ang aton nga mga Of course. kandira, Sige, pasalamatan ta sila Action Boy sa aton nga mga sponsors. Provincial Health Office, Bacolod City Health Office, Congressman Greg Gasataya, 303rd Brigade, Philippine Army, Negros Grace Pharmacy, Mr. Ayan Law of Negros Grace Pharmacy, Attorney Mark Steven Mayo, Mr. Marlon Solidom, Mr. Ricky Enriquez of Sincere Drugstore, Almer Murillo of Godfrey Enterprises, Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, Mr. Fernandine Quadernal Sr. of Ella Fern Pharma, distributor of Dr. Alfred's Green Coffee and Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Bacolod City Councilor Israel Salanga, Converge, and Barangay Health Workers of Barangay Pahanukoy. Madamo gid nga salamat sa salamat, inyo. no? Kay Kapitan Bibing Nobleda, good morning. Yes. Kag kay Kagawad Glenn Burgos nga nag-assist man sa aton diri nga medical mission, no? Thank you so much. Salamat gid, ano? Special mention tagid niya si kuan man si Mr. Ayan Law Yes. sa Negros Grace Pharmacy. Salamat gid, sir, for your Big help. big help, Super and big help. for your big heart. From your big heart. From your big heart, bongga. Ang si Migo Taboy Enriquez, of course, Of ang course, ang Sincere Sincere Drugstore. Drugstore. Salamat gid sa inyo, no? Thank you so much. Kadako gid sang makantuan sang bulig nga ginatag dinyo sa aton nga medical mission. Yes. May dental mission pa kita, ha? Mga dentist naton dira, good morning. Pero again ha, ang maka-avail lang sila ang may mga ticket. Ang mga na. tickets lang, Kaya ha? nagpanagtag kami mga actions sa mga Pare, naabtan ng mga nalambutan, I mean. nalambutan. Nga mga Paano sa mga listeners. dental mission naton ti may memorandum circular ang DOS ginpagawa nga sa mga mga dental missions hasta lang may limit. Sila. So, pila lang ilang 30 lang ang limit 30 sa lang. Department of Health. Oo. So hindi na kapasobra kay otherwise prisuhon kita. Oo. Ti gusto mo mapriso? Ikaw lang, ikaw na dabalang sa likod sinatan. Kamu dabalang ni Mother Wilma. Ay, nami sinyo ba? Daligo niyo po kayo ba? Sa kay Leo Talaban dira, good morning man. Mayor Maymay ni Cor Mangalimutan maayong aga dira sa imo. Sa La Castellana. Yes, mayong aga, banwa sa La Castellana. Mabugnaw nga lugar sa La Castellana. Kago, manami pangapihan. Ang ila dira nga mga kapihan. Ka-very rhyme. Kabiri rhyme, no? Ka-rhyme gid saya. Junelo Conyendo sa Alicante, Ibi Magalona. Good morning. Kag si Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Kagawad, good morning dira sa imo, ano? Sa Barangay 1 sa may Banwasang Pontevedra. Sino? Si Kagawad King Rumbines. Pontevedra na siya. Banwasang Inubaan. May pasang sa ilo. Ay, nagsahilo na Hindi sa? sa Pontevedra kamagi. Pagkat sa Inubaan. Hindi kami magi, be. Ang tuod. Ang tuod. Ang tuod, confident. Bro, kay Wanda sa may Pontevedra. Kamagi. Lang kasi nagsahi. Maagi. Magi. Kaya nagsupon ka tayo. Wala ko paging patapos kadaligig ko. Sorry, Action Boy Sorry, Nagsupon na ito nga sa Pontevedra kamaagi. Sino nang taga Pontevedra ang ginaano mo naman? Paki-reveal naman. Si Kagawad M. sa Boso sa Recreo. Kay Shadow mo ka panumdum kay mag-EMs mo. Kundi. Okay, balo ka amat-amat. Oo, kita mo lang. Amat-amat, akuan mo
organize Bah. sa mga leaders. Galingon tayo postpone mo ng eleksyon, no? Dahil sila ni kagawa do lusot gyapon na ulag tada. Pero tinga palusot nya gawa do amo na nga wala gid siya kadakpan kag siya gid gyapon ang presidente sang palusot gang. Palusot gang. Bago naman na. Bago lang ginatukod na 3 seconds ago. Malo ka kagawad, amo na sa sekreto da mo. Una, hindi ka gid magpadakop. Correct. Ikadua, kung madakpan, hindi mag-ako. Kung madakpan. Kung ay katatlo, kung doon nagid mo, itudlo si Migo. Itudlo sa iban. Kung madakpan, tudlo sa iban. Stand by na sa tundugan ka mga balita. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati. National, hindi na palawigon pa sa Sri Lanka ang gindeklarar nila nga state of emergency. Gindeklarar ang state of emergency para mapatuman ang control sa mga anti-government protest. Ginpahayag ni Sri Lanka President Ranil Wickremesinghe nga ang tikang ang para makabalik na sa kaayong ilang ekonomiya. Natala na nga magtapos ang napatuman nga state of emergency sa Agosto 18. Sa nasambit nga pagpatuman sini, ginaaresto sa mga kapulisan kag soldado ang mga patigayon sa hublag protesta. Madumduman nga may nagluntad nga krisis sa nasambit nga pungsod nga nagresulta sa paglayas ni President Gotabaya Rajapaksa bangod sa wala tuo nga hublag protesta. Sa balita sa patag sa negosyo, ginkumpirmar sa Coca-Cola Beverage Philippines Incorporated, ARC Refreshment Corporation kag Pepsi Cola Product Philippines nga nagapakatubang sila sa shortage sa premium refined sugar, ang isa sa key ingredient sa kalabanan nila nga produkto. Ini base man sa ginpagawa nga joint statement sa nasambit nga mga kompanya. Sa statement nga padayon ang ilang pagtrabaho sa ibang stakeholders sa industriya kag gobyerno agud ma-address ang ining sitwasyon. Sa damlang lang madamo ang nareklamo nga ginakulang sa ang supply sa soft drinks sa magkatuhay nga lugar o kung sa nakilalang nga lugar sa pungsod. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 87 sentimos, Singapore dollar 40 pesos kag 52 sentimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 12 sentimos. Kag sa aton nga balita entertainment, nag-file sang Senate resolution si Senator Ramon Revilla Jr. ang natagan sang pagkilala ang nagtaliwan nga aktres nga si Cherry Hill. Si Senate Majority Leader Joel Villanueva ang nag-sponsor sa Senate Resolution number 109 nga gin-file ni Revilla. Sa ginpatigan nga plenary session, ginkilala ni Villanueva ang naging kontribusyon sa nagtaliwan nga aktres sa entertainment industry sang pungsod. Suno pa sa senador nga naging pinasahi ang ginpakita ni Hill nga professionalism, passion kag dedikasyon amo man ang pagbulig sa kaangay sining artista. Tanan nga mga senators ang nag-co-author sa resolusyon bilang suporta. Madumduman nga nagtaliwan ang aktres bangod sa cancer sa Agosto 5 sa edad nga 59. Sa balita sa sports, ginbago sang kampo ni Jerwin Ancahas ang mga teknik gayas ni nga ginagamit. Ginpaayos ang coach si Joven Jimenez ang mga adjustment nga ilay ipatuman ang para hindi na masulit pa ang natabong kapag kapiyerde sang Filipino boxer kay Fernando Martinez ng Argentina. Ang among mga adjustment ang para mabawis niya ang iya IBF Junior Bantamweight title halin kay Martinez. Pila sa mga pagbago ang pagkuha nila sa bago nga nutritionist nga si Bianca Estrella kag isa halin sa Philippine Sports Commission. Naka-eksperyensya sa pagka-drain si Ancahas pagkatapos kag ginlagas ni ang iyang timbang. Pila man sa nakita nilang rason ang nasubrahan ang iya sini training ganit tadlungon na nila ang schedule sang iya sini nga training. Balita Espesyal! Energy Action Boy! Happy Wednesday! Happy Wednesday! Porting And energy of mo course, kay anniversary Abisa Action Radio Yes. Bacolod. Yes! Happy anniversary Action Radio Bacolod Yes. and happy birthday anay kay Dudes Salazar. Yes, Kasi malipat Moms na ba daw? Dudes, happy birthday man sa imo subong. Dudes Salazar, happy birthday Of today. course, kadamo sang handa niya. Yes, Kanagdungan kadamo sa nagtambong sa iyang birthday. Lima ka May ba misa kada pa. naging patumba? May misa pa. May misa pa ang birthday. Sila na iya may birthday ang pamisahan. Lima ka ba kangin patumba kagapon pero kagin sa gagin patindog lang. Patindog lang lima.
Bangon na kamo kay birthday na tindog na kamo kay Birthday kasi na. madayunan kamo ha. Sige. Action Doors karon nga aga may-ari kita diri nga misa sa Action Radio Bacolod in the angot ini sa aton pagselebrar sa nga 53rd anniversary sa Action Radio. Salamat liwat sa aton nga mga maukod nga matag palamati nga sa malawig nga tinuig nang ikaupod naton sa aton nga pagpangalagad. Yes. Salamat gid sa inyo from the bottom of our hearts. Yes. Oo. Kagpadayon gid nagasuporta sa aton Action Boy. Yes. Maulan man o mainit. Ya, ang ulan panahon. mainit ang panahon ara sila gihapon, Yes, no? nagasuporta. Especially sa Energy Funds Club bala, mga atong presidente thank you bala. so much. Ang presidente ta si Dennis Richard Timoroma, very loyal gid yan, no? Of course. I think tagaan ta na sa sang award nga loyalist award. Loyal. Na? Kaga ato ni pa-award siya si Dudes. Si Dudes, si Dudes gid ang ma-award sa iya. Kay do ang ngayon gid sila. Kay kon Ang ngayon sila blang nga magano blang hatagay sang award. Hatagay sang award. Kaya kung magatag si Dudes Award siya with matching kiss na saya. Mama, chup. Siling sa mga OG. Tili ko mo niya, mama, chup na ay kadamak. So at this best in Action Boy, pasalamatan ta natin yung mga medical and dental mission sponsors mga adlaw. So again, madamo gid nga salamat sa Provincial Health Office. Yes. Bacolod City Health Office, Congressman Greg Gasitaya, Yes, 303rd Brigade Philippine Army, Yes. Negros Grace Pharmacy, Yes. Mr. Ayan Law of Negros Grace Pharmacy. Yes, Sir Ayan, thank you, good. Yes. No? Attorney Mark Steven Mayo. Attorney Mark. Kay Mr. Marlon Solidom, kay Mr. Tigbatas. Yes, kay Tigbatas. Tigbatas. Mr. Ricky Enriquez of Sincere Drugstore, madamo gid nga salamat. Yes, kayo boy, salamat kita, no? Almer Murillo of Godfrey Enterprises, Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, Mr. Fernandini Quadernal Sr. of Yes, Ella sir. Fern Pharma, distributor ni sila Action Boys, ang Dr. Alfred's Green Coffee, kay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Kaya natin karon na sa guha. Yes, may arata da. Libre. Sampling. Sa the Dr. Alfred's Coffee, Aha. ka green coffee, kag may mga capsule kita dira, may tea nga sa kalwansang Dr. Alfred's and Dr. Alfred's Eliafer, Mr. Nanding Quadernal, salamat gid. Yes. Ari na nag-alabot na sila. Aha. Kay Bacolod City Councilor Israel Salanga, Yes, thank you so sing. much, May Gid, aga sa imo dira, Councilor Councilor. Ising. Thank you, gid. Converge. Thank you Yes. so much man sa Converge. And Barangay Health Workers of Barangay Pahanoko. Yes, Madamo din salamat. Kapitan Bebing Noble, salamat. Kagawad Glenn Burgos, thank you. Kag magluwas sa aton nga medical mission karon kag dental mission. May ara pa kita Action Doors nga mga activity in relation sa aton 53rd anniversary ha. Yes, damo pa. May ara kita balik eskwela. Pasalamatan man naton ang aton dira nga mga nagasuporta man sa balik eskwela. Which is on August 27. August 27. So nagpili kita isa ka eskwelahan nga malayo niya. Layo. Layo. Wala Niya. Preparado ka sa laktanay. Of course. Sa ligad may kakaupod eh. Ako preparado ko sa laktanan. Ikaw preparado ka sa short? Ha? Preparado ka sa short mo? Ulam ka naman ha? Sus, good morning lang sa Yubo nga. Sa barangay Yubo na? Sa Barangay Yubo. Sa Barangay Yubo da. Nga gina 2 years ago man, nagabalik eskwela. 2 years ago to? Oo, kay 2 years ng pandemic. Okay. Oo. Diba? 2019 2 to or eh. 3 years ago siguro ah. Ano sa buha? 2021 na? Ito na taday. Bugtaw. Bugtaw. So, muna 3 years ago, 2 to 3 years ago. So, shorts aral ang tas balay ah. Oo. Aral na sa balay ang 2 short. years lang Action Boy nga. 3 years. 3 2021 years. na guys. So, leave lang ko na balik sang short yan. Kasi na to remember mo, pangilulaman mo. Basta ginlawag na to sa stage mo, sino may mga shorts na Alakala, ikin palawag mo Ginlawag pa sa stage kay nahulog ko ba sa suba? Wala mo gidjagin sikreto, mamulang kayo sang short ya. Ginlawag sa stage. Alakala, Kay sino laman mo kung di lawagon mo parang pagkabati kabudlay mami kon short ni Jo Marito. Tigin tanaw nila ati pila dahil katao ang naglinakat bala nangita nagkunuwa shorts tigin nagpili pa ko. Pili ka pa. Pilian ko pa kundi nang bongga. Ikaw na gidya. Sa style mo na. Para makakuha ka naman sa short.
So sa Sama aton na. nga 53rd sa aton nga balik eskwela, salamat man sa mga mabululig, no? Si Mr. John Chong. Yes, salamat Oo, gid Sir sa John Task Chong. Force Kasanan. Kasanan. Salamat gid, no? Si Mrs. niya si Cathy. Ma'am Kat, salamat gid ha. Sir John, thank you gid no, for always supporting sa aton diri sa Action Radio Bako. Mao gaupod po na siya. Laktanay gaupod na si Sir John niya. Ako lang ito kaupod kay may obligations man diri sa station. Tapos may ara pagid kita nga bloodletting. Bloodletting September naman September 3 naman I think, no? Ang aton nga bloodletting para naman na sa aton nga ibulig naton sa mga pumuluyo naton. So manawagan kita sa mga ka-action ta nga mag-donate sang blood action boy. Kaga ano pa na wala pa, I think wala pa place no, i-finalize pa. Kunden. I think na okay na tato sa social hall. Sige lang i-announce na lang na liwata. No? Finalize na lang after ni sa aton nga event subong. Okay? Sige. So, Tami ako lang na ari sa Facebook bala si Marivic Hegan Talavera. Good morning sa imo. Josephine Buenavista, Allen Lowe Himutea, kay Maria Luisa Santillan Halyares, kag Evelyn Sinaon. Good morning. Anami Libunaw Ugatis, Marilo Varon, Carl Kenneth Cañete, sa IB Magalona. Good morning ko no kay Laika May Cañete, teacher ni sa sang IB Magalona National High School. Good morning. Morning dira sa imo, ma'am. Kay Ron Arhida Trava, good morning man. Kay Josefina Locsin Generato, Jo Marie Piojo, good morning. Kay Leo Talaban dira, Mayor Maymay Nicor, good morning sa imo. Yes, Mayor Markston de la Cruz sang DSB. Good morning man sa imo, Mayor. Sige. Sige. Good morning sa tanan nga nagapamati gid sa aton subong nga aga. Si Charito bla? Si Nanay Charito. Estores. Sampurok Magayon. Yes, Purok Barangay Magayon. Sumag. Good morning. Kag sa iya mandara nga may mga listeners pagita mga tupad nila balay. Si Noel Abalahon, Gloria Abalahon, Mary Grace Castañeda. Bata yan na si Mary Grace. Kag si Gloria Abalahon, utod niya naman niya. Okay. Tubalibana naman yan ni Gloria Abalahon. Si Noel Abalahon. Good morning dara sa inyo. Diba? May aga. Kag sa kwan wala sa atong pamilya, atong mga pamilya Yap balang ari di kapon sa barangay Handumanan. Oo. Nagsaka gid sila just to see us kag mag-greet sa aton happy anniversary sa Barapurok Akwan ng Phase 4 sa barangay Handumanan. Thank you very much. Good morning dara sa inyo. Good morning sa inyo. Mga taga barangay Handumanan, good morning dara sa inyo, ha? Sige. Sige, wala taman limtan. Basta magsungkod. Damo kung sa limtan ng damo Damo na limtan. Pasensya gid. Sige. Samtang nag-ano tadi karon papinsaran na sino pa sige. dayon mga tamyawon, Okay, sa tanan nga dapat pasalamatan, salamat gid sa inyo. Okay? So sige. So diri na ta sa aton balita, Special Action Boy, ang kasugpon sini. So, ini nga mga pinasahi nga paglubong bala o burial sa nagkalain-lain nga lugar sa Kalibutan. Kalibutan. No? So, Ibang gamay na Pilipinas lagi na damo. matapos. Ang damo actually ang Pilipinas eh. Ay, ara ng birthday girl to. Birthday girl. Dudes, happy birthday. Dude Salazar. Dude Salazar. So, ang mga Action Boy damo, di sa Philippines do tatlo ay no. Tatlo na tong tatlo or apat na ding nabasa ta. Sige lang. So, Drit Action Boy next sa ginatawag nga Australian Aboriginal Mortuary Rights. Amot silingon sila ay ng mga Australian Aborigines na sila. But ko mga native bilang Australians. Malaka sa Australia, damo da sa mga migrant mo. Ang mga native, may mga natives kinadaya. Which due Thailand na sila. Sige. So, amo na Action Boy, dito ya sa ila Action Boy, ang way to nila nga paglubong Action Boy, gina-decompose nila bala ang body, tabunan nila leaves. Okay. Mga Tabunan leaves. leaves, okay. Sino ginapakita mo? Kita mo sayaw daw. Tayo din saya. Dito sa guest station. Matsyag mo sa ito, doon kita lang So, amo na. Kaya amo na to. Gina-ano na Action Boy, ginatabunan nila leaves. Sabi ko may member na sila, nga napatay Action Boy. Ginatabunan na nila sa leaves. Hindi pwede natabunan sa dahon. Okay, natabunan sa dahon. Natabunan sa leaves. Sila wala. Kayo marado ka. Nagka-dok anniversary term mo yan. Natabunan sa dahon ang lawas hasta nga mag-decompose Action Boy. Tapos mag-result na siya kuno sa may liquid sila nga mga gather. Tapos ang liquid na Action Boy, gina-rub nila sa mga kabataan. Lain, no?
Ano may mo ilan yan mo? Ginarab nila sa Kabataan Action Boy sa pagpati. Ginabanyos. Sa paglaom. Ginabanyos. Ay, sige. Ginabanyos nila sa mga kabataan sa pagpati kag paglaom. Nga ang good qualities ng napatay nga person, asang tawo, ang mapasa sa kabataan. Tikon hindi mayo ang yang mga ang good Good quality lang lang, gani. ang good lang gani. Hindi Ang maging mga- imposible naman nga wala kagit sang good yes, quality. because I believe na there's a good side in sa kada tao. Yes, bisan ano pa nakalain sa ilang May good side gina saya. batasan, may good side gina sila. So, sige. amo na sila, Ay, kalain amo naman. na action boy. Kalainan kaya? Ikaw ba okay ka lang? Hindi ko dito kay nabuhi. Kasi syempre, do okay na siya. Pero Rodrigo, no? Ti way na yan, may mga baho, way na yan mo na. Ha? Way na banda ka may mga baho, mga mga. Ambot lang, way lang ako kabalo. Mas sige na ano, mix lang man sila sa iban nga mga Basta nang chemicals. pataman nila sa perfume. So, amo na action boy ha. Ang ila dito yung nga gina himo. Okay? Okay. So, next action boy, smoked mommies naman. Smoked? Ano ba? Do Dos smoked salmon salmon. ba? Smoked salmon. Ang ginahimo ti action boy dra sa may Menyama or didto sa may Menyama region sa Papua New Guinea. Ang mga Anga tribe naman ni action boy, gina-practice nila ang mummification nga amo na ang ano sa ganun ang smoked. Smoke yun gin tinapa eh. Alam tinapa, kalain sa term ba? Ito smoke tinaamo na So, ang sabay. lawas ang tao. Do kumbaga sa ila, ang tawag na, basically, it's a giant barbecue. Oh. Ako na ginahimot yung action boy. So, pero antis ako no nila, asal? Ano mo kung asal? No? Kalain lang to. Ano? Gina-smoke, di ba? Gina-smoke antis na gani. nila ang action Oo. boy. Gina-remove nila ang mga, of course, mga Mga organs. intestine, mga sa kasudlan. Oo, tapos, ginapasimot na nila sa mga kabataan, action boy. Nalo mo Nan. ginapasimot na sa kabataan kay para amo man na nga sa paglaom nila nga ang kabakod naman niya sang sang sila napatay ang makuha makadto sa sa kabataan. kabataan. Pero no, ang strength sang dead ang ma-transfer sa kabataan. Ako na kuya, maloko na ng exercise. Sana lang ang bata mo na. Ha? Pa-exercise lang para magbakod. Ay, kalay. Tapos, ari pag inaction ko yung lala, ang nabilin ko nga drippings to sang ano bala, sang oil, ginagamit nila as cooking oil! Mantika. Kinaprito. No, so, yuck. Nalo naman. Nalo man yung, para ilan ito yan. Ilan At least na yan mo. kabalo man tabala mga ka-action. Ang may amo manigali. Na? Okay. So, next, move on na to dayon. So, next action boy, ining drive-through funeral. Eri sa Drive-thru? United States Ay, naman yung action boy. Dukuan ba daw? Jollibee ba? Jollibee, McDo, no? Mga fast food. Drive-thru? doon ka muna. Ano na saya? Drive-through funeral action boy. Dito sa Amerika, ang ginahimo niya, na-place na siya sa isa ka... Doon mo na balaw. Doon ari di ang patel sa sulod. Ari di siya. Tapos may glass na da. Then ang mga tao, magbisita, mag-drive-through lang yung maagi lang. Correct. Ay, hindi ka pwede makatiner. Hindi ka pwede makatinir. So, sakay ka lakyan mo, maagi ka lang Maagi maglantaw. ka lang, malantaw ka lang. Then, at least, diba, at the comfort of your car, diba? Sa din naman. Sa Sa din na. United States of America, wala na exact place, pero some other places, practice So, nila. drive-thru. Siguro pa sa COVID, charot. Di ba na? Linsa una mo gini ko nang ginahimo nila action boy. Kaya di ba sa aton kung tani ako nang ginahimo sa Philippines. Drive-thru. Magasto ko. So man na may glass na dabi tas maglabay ka, may kung wala ka sa lakyan. Lakat Lakat ka lang eh, pwede man na. So man na drive-thru ka lang, naradang glass be, tas Hindi na siya drive-thru, ang lakyan, walk-through na siya. walk through naman. So, tika ba si required, di ba sa lakyan ka? So, man na maglabay ka dati, lantaw ka lang. Tapos maglantaw mo siya, drive ka naman. Diba? In fairness, dito sa Amerika. Di ka makadto. Mga drive-thru, kutos pa tayo. So, reaction boy, ang last na lang niyo. Sige. Ito na yung pagsugpo na, may iban yung ito. Kasi ano pa nating iban. So, last, Dream Action Boy sa South Korean burial beads naman ginagawa. South Korea. In South Korea, action boy, ang abo dito sang Patay. sang patay, ginahimo nila nga beads, action boy. Beads? Oo, kag ginahimo nga decoration sa ilang nga balay. Oo, do bali out of ashes bala, ash, ano guro ga compact din ginahimo beads. Okay? Kung may bisita sila, niya ka namin sa inyong decoration, asitito mo na.
Si ano na, di bata, ako na dahil, ito ba lang na gano'n sang nagligad na, kalain Si na. Tito na day. Hindi mo na munda. Hindi ko So, rasyon. ini nga idea, Action Boy, nag-come up ni sila sa amo ni nga idea, Action Boy, kay may law dito sa Korea nga ang tao dito, pwede lang sila makarenta. Renta lang ha, sang grave for only 60 years. Di after 60 years, Action Boy, ang family na ang mangita kung di naman nila sa iluhon. No? 60 years, ikaw naman na, tulaan naman na. O ganito, amo na, i-display lang ko sila bala, or ang iba naman na, ginasunog na lang, Action Boy. Ginahin mo ganit decoration. Ginahin mo na lang nga beads. Well, Anong beads? Anong isang beads man? Beads ba lang ginagamit? Tanabala sa mga, sa mga burluloy, tanabala nga magagmay. Pulsiras. Sa pulsiras, kasi tito. Yes, tito mo na yun. Kilain, no? Sige na, kay mo. Sige na, tama na, kay mga kulisan. Good morning lang na kay Father. Si Loy Si Villarosa. Loy. Kagawad wala yung balaon morning man. Kaya mamisa ta with Father si Loy Villarosa sa aton 53rd anniversary. Sa tanan nga nagtamyaw, salamat gid. And thank you for the continued support sa Action Radio Bacolod. Ang inyo din nga news team. Action Dorel Cabal. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang tao nga may manubo nga level sa vitamin D sa dugo, dako ang chance nga